para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Star Time, las 9:49. Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalawati, region-wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 8 ka minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 27. Sa Miyerkules naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining nga pagdunong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, letter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sa kapulisan sa Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sa patrol to Crosswind Patrol
Kaya na pa nagalabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan. As usual ato naman liwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities why tawang ginapangayo from where the action is pang Miyerkules ka edisyon. Builog na to ang puwersa ni Action Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto waswas konomay Arialang Kormais. Importante while Malaysia action papang Nixon Tahom. Ang atong nga pagbantay sa mga update sa national, international news center sa Action Radio Bacolod. Builog na to ng puwersa ni Action An Defensor. Updam kita sa ato siling mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Sir El Rey Dotilios. Sa kinanda ng Yusilagad ang Corman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. By the way, dito sa transmitter sa Control Tower Barangay Talog Syudad Sang Bago, ang aton dito puwersa si broadcast engineer Edward Balico. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. Anong kaminutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Manaya-naya ang lakat sang tiyempo karon nga hapon kag hasta sining kagabihon. In fact, kaya na siya nga pagbutlak sang adlaw nangin mayo ang tirada kagaratsada niya. Hasta ini nga gabi daw kanami sa lakas ang panahon kasanag sang butlak ka bulan sa ato sini kalangitan nga ginadugangan sa pag-igpat-igpat sang aton kabituunan. Indikasyon nga wala tsansa nga mag-ulan. Dili sa pag-asa ini nga semana daw mangin maayo ang iya sinilakat sa panahon. Kay wala kita sa kinatawag nga weather disturbance. Kamusta nga ito kapulisan? Ang ato nga mga nagkalaylain nga mga police station diri sa Metro Bacolod from 1 to 10. Ang ila sining ginahimo masami kung gabi, saturation drive, police visibility patrol, checkpoint operation, Oplan Sita, Oplan Bakal. Nagapadayon ang routine na ginahimo sa aton kapulisan every night diri sa aton nga pagpanganak. Aton man nga pagpanomdom sa mga motorista nga nagabiyahe pa kung wala man lang sa may ginadalian, would suggest hinay lang ang pagpadaragan para layo kita sa ginatawag nga disgrasya. Kag kung nakainom, ayaw na mapasundayag, paway na lang sa mga magbalumot. In other words, hindi na lang magdala sa salakyan. Kung may salakyan ka, kung nakainom ka, ibilin na lang para sigurado ang pagpauli mo sa imo balay. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:56 na. May apat pa kitap ka minutos sa bilin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10. By the way, ang grupo sa mga negosyante diri sa siyudad sa Bacolod, pagi sa MBCCI President ka si Mr. Frank Carbon, nagahingyo gid, nagaapilar gid sa kay Mayor Bing Lunardia. Akon pakamayuhon sa alkalde, kakaso na lang ang curfew kag lay korban sa siyudad sa Bacolod para nga bisan paano suno kay Frank Carbon makagulogin hawaman ang mga negosyante oras sang kagabihon. Kag mabalik ang natawag nga nightlife Kung oras ang kagabihon, apisar pa ina sa pandam gihapon sang COVID-19, no? According sa kay Frank Carbon kay na namati ko sa interview ni Action Artay Hupon,
Ginakulo kompleto nila ang perma agod nga ipadala kag isumiter kay Mayor Bing na nagahingyo kag nagapilar na kung pwede kakasona ang curfew kag Laycor Band sa syudad sa Bacolod para masinatawag nga economic recovery. Puro na tanang magadepende kay Mayor Bing, magadepende ina sa aton sila nga local interagency task force ng pinaka-head ba nila mo si Vice Mayor Elcid Familiaram. Gadepende na sa aton nga mga city councilor sa Bacolod kung paano nila ma-apresyar kung ano ang ila sarang mahimo siling apelasyon sang aton nga mga negosyante. Kaya sa tuod lang ti halin pa ni sang nag-ECQ ang Bacolod, nag-GCQ ang Bacolod, nasang ulihitigin halug-halugam hasta subong ara kita gyapon ginapaydalom sa MGCQ. Pero kadako gid sang nabatyagan kag pagpamirdi sang aton nga mga negosyante sa syudad sang Bacolod. Hindi sila mayo kagiho. Which ang ginahimo sa aton nga local interagency task force para manikon sa bagay sa kayuhan sa tanan mong, no? Pero tungod sining siguro daw nagabatsyag nagid dalom aton nga mga negosyante, isa ini ka pamagi nila nga maghimo sa isa kapag perma sa mga negosyante sa Bacolod nga kung pwede nagapilar kay Mayor Bing at sa mga taga-local interagency task force ay balik ang negosyo. Kakason ang curfew kag kakason man ang Laycor Band. Sa Iloilo, subong wala na toya kwan mo. Wala na toya curfew sa Iloilo. Ginlip na tong curfew sa Iloilo. Wala man to Laycor Band sa Iloilo. But ang bakla na isang ilim noon until 8 o'clock na sa gabi, provided ang pag-inom hindi isa sagwa, kundi sa ila sininga puluyan, no? Nagalaom ang mga negosyante sa Bacolod na tagaan pabor ni Mayor Bing, tugta ni Mayor Bing ang ilang apelasyon. Nagalaom sila nga i-konsiderar sang alkalde sa Bacolod ang ila sining apelasyon. So hulaton ta kung ano ang mangin outcome sini, no? Kadamo lagi sa mga negosyante nga nagasulab ang sulok-sulok. Tungod nga ti shadow kalimitado no? Ito siyempre kung may mga kulokalanaan kada, may loristo bar kada, hasta ka lang sa aga sa kape, sa adlaw abi kaon-kaon da, sa gabi may inom-inom. In fact, suggestion nga ni Mr. Frank Carbon nga kung i-grant kid man sa mayor, at may suggestion man siya nga 23 years old pasaka ang tugtan lang na makagwa kag makainom-inom. 23 below hindi gid pagtugtan. Mo na mga suggestion kag apelasyon sang aton nga mga negosyante, espesyalmente pagi sa presidente sang MBCCI nga si Mr. Frank Carbon, no? Bagay ti pwede ka man kakas curfew, or if not kung may curfew gimanabi until 12 pwede man na, no? Until 12 ang curfew, after that why na, no? Sa gabi, jutay mo lang gid man ang nagakaon mo. Ikumparar mo sa mga nagainom, no? Ang pag-inom, guro, pwede lang na, guro, nga i-sustain man ginatawag nga social distancing kung nagainom ko da. Pwede man na, guro, no? Pero magsoksok ka da, face mask kag face shield daw sa kabalik kawat mo, no? Kasi ba nga tiga inom ka, face mask ka. Siyempre, di mag-face mask Lain man na guro nga kada inom mo, tapos mo inom.
ibalik mo naman ang face mask mo tapos mag-inom ka, kakaso naman no? Do ka balik ka huwat. Ang social distancing, guro, pwede ito na mapatuman. Kung if in case kinman nga nakason ang likorban, kag ako, upol man ko di sa sosyo ni Mr. Frank Carbon, nga 23 years old na pasaka, ang sarang lang makagawa sa napuloyan nga makainom-inom. 23 below, ti hindi gid pag tugta, no? So, lantawan ta na. Si Mayor Bing, may pusong mamon man niya. Hindi man ni pusong bato. Ginapamatian niya man ang mga suwestyon sa mga negosante, kasi sa totoo lang, ang mga negosante sa Bacolod, isa man yung naghahatag man sang mayong ekonomiya naton mo, no? I mean, nagabayad man taxes, I mean, nag-income man ang syudad, no? So, depende ina sa pag-apresyar ni Mayor Bing sa apilasyon ni Mr. Frank Carbon parte sa sining bagay. Lang tawin mo na sang IATF, sang local, ang pinaka-header ang chairman, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, si Vice Mayor Elcid Negosante man na. So again, depende na tanan, no, sa aton nga city official sa Bacolod, kag sang local inter-agency task force, ang hingyo ni Mr. Frank Carbon. Kasi siguro ti mapungko pa man na sila mo. With Mayor Bing, kag sang taga local inter-agency task force naton, para nga masolusyonan, win-win solution ang amuni nga mga sahi sang panugyan, konsiderasyon, apilar sang aton nga mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod. Natanaw taman ang kuan mong ang effort bala sang syudad. Nagatingwa man sila bisan paano ti ma-reduce ang mga cases ng COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. That's why kung nagapatuman gyud man ang syudad sang instrikto nga patakaran ti wa ta mahimo sundon ta, no? Basi pa man lang ining mga pilasyon sa mga negosyante sa Bacolod, basi pa man lang pamatian ni Mayor Bing sang local inter-agency task force, nagbasi pasugtan man nila. Inataran depende. Sigurado kung may mga suggestion man na mo ang aton nga local inter-agency task force, ang aton nga syudad, local government unit, sa mga negosyante individual. Kung magpatigayo giman sila sa ginatawag nga meeting, ina kung aprobahan nila ang hingyo ni MBCCI President Mr. Frank Carbon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira kay Madam Vanessa Mayo. Wear your mask. Kag take it off. And drink it and put it back on again. Repeat, Action Eric. But maintain the social distancing. So, konforme man si Madam Marisa Mayo. May gabi dira si mo, Madama. Kay Martin Aliling, no? Arasa. Sa kay Alex Montesa, may gabi igit to Alex Montesa. Kay Joshua Ribuyas. Para si Joshua Ribuyas, kapaurok-urok ipamati sa Action Light Patrol. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, kag sa mga taga Philpower, may gabi igid, mandara ka pagpaurok-urok. Toto Benji di Paulaho, pamati igid sa ato sili palatuntunan. Sa mga Malaka family, natamyo ka mo ni Madam Elizabeth Malaka Gamala. Ara sa check attendance sa kuno. Sa barangay Ayungon, La Carlota City, ara si Iskon Comdino. Monitor gid, no? Si Jenny Osiser, ara sa check attendance siya. Salamat gid, ha. Iya dira nga pag paurok-urok, ha. Pamati sa Action Night Patrol. Si Maninoy Maing, pag si Maninay Chari Salvacion, dira sa La Carlota. Ara gid sila, no? Again, Mr. and Mrs. Benedicto, Pablito Benedicto and family,
Ara na siya, no? Sick attendance lang ang mag-asawa. Sa kay Ibonibot Sherda sa Germany, abaw, ara na siya. Nakatutok na ka, nakashare na siya sa atong siningapag pangalaka. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:07 na. I-check na ka ito sa Liga Patrol 2, ang ito sa Liga Consumer Patrol. Kamusta ho tanay ang sitwasyon sa paglibot-libot? I-action na din sa iya nga pag-duty, Miyerkules, nga edisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action na Boso sa observation report sa patrol. Action na din, may gabi, please come in. Good evening, ladies and gentlemen. Amugin na siya dapat ang energy action Ay na. Oo, kalaway mo ko. Good evening, action na. Dapat ganyan live lang report kung gabi nga ang tao, wala ginatuyo mamati, no? Lumabungkala sila muna. Tapos nami man nga do masawayan ka na nga pag-ipos da kay kagkarot ng bakba. Hindi man kay lain mo sa gabi mag-report bala nga do patay bala nga daw gibla ka feeling kag daw gibla kuan bala way bala na kabuhi, no? Oo, ang iba na aksyonerik na gano na no. Lulingod naman sa nagapangamuyo ka. Ha? Lulingod na sa nagapangamuyo ka. Correct. Pero sige lang kay ang aton siniwag action, misa na nagkaoras sa curfew na, iba nag-amat-amat na ng puli, pamati na Action Eric sa Action Radio Bacolod. That's why nga dapat alive and kicking dapat kita maghatag man sa aton sini nga mga mga balita sa ila, mga observation report. Bisa nagasinakit ang aton sini nga tiyan. Imot yan, kasakit? Oo, naman. Tapos taman kaon, di man? Ay, klain. Mayo na lang Action Eric, sakit chan mo, no? Do blessing na iya nga sakit chan mo kay tamaan kas kaon. Sang sa masakit ang imo nga chan, kay wala ka kakaon. Muna sakit. Amo na datang malain, dira Action Eric. Pero anyways, padayon kita sa pagserbisyo kay Tidris palibot sa syudad sa Bacolod. Tulutaw, hi Action Eric, magkanay-kanay mga neo ang aton sinikalingitan. Although nga kainas ang hapon, medyo nagtulutalithi binaton gani masigi na to kaulan kay nagdulom-duloman sa nabukid nga area ayon Action Eric pero ti wala man magtupa ang matudo nga ulan. Ti kisa ginaligmat-aligmat lang na kay ti kung kagahon hindi mo man mapiaran Action Eric pagkabasaga pagkabuta mo basa ang dalanon gali kay kagabi or kagahon nagbubo man ng ulan. Do na bulos lang importante hindi kung aga kay ti hindi magmala ang ninabhan ni nanay. Di ka putlay gid ina. That's why nga okay na lang kung gabi mo patulok mo. Ano pa nang bugnaw Action Eric no ang huyop sang hangin. Galing hindi ka na magpatama tulog da magnangatulog kay basi inakwan ka man sa kawat. Inamatayan. Nuway ka nga basta tanga ba mo. Ay kalai. Tulog ka kagkuan mo baliswa gamay kag pulo palinag. Magibasi ko ga atake na ket bahay blaw no. Correct. Amo na din ang Action Eric. Yung iba nagasalig nga ti kita kumutaas ang ila sining mga pader. Nakalak sila natun-an na iya sa mga kawatan. Natun-an na nakagkabalo na sila ya kung paano na nila sudlon. Kawatan subong gadala na sang bolt cutter. Ang kawatan yan is Action Eric naka-private car. May mga gun pa na. Oo, especially like magsulod sila sa mga subdivision. Correct. Hindi malang yung stricto ginang gwardya. Dirati, pagsulod sa private car, mahansalot man ang gwardya. Ati gid gahansalot sila gali sa mga kawatan. Na kay da mo nakita Action Eric mo na ina personally man nga tinga abi ko noon sa gwardya malipat bahay lang ang tagbalay. Kali kay kaduwa na yung balik sa kawatan. Ang amo nga balay ka nagpanghakot, kita yung nga mo nga balay. Wala sang tag-iya, walang tag-iya Action Eric naglakat. Nan, ti kundi pinanghakot to sa kawatan pagbalik nila ligwang ila balay. Hawas ta lang gamit. Pabayan, hawas. Kung pwede pa lang siguro malukdo ang balay, pating balay na lokdo. Nalokdo na Action Eric mo. That's why nga ti halong-halong lang isaton mga ka-action. Sa tanan man nga oras kag
Ti subong action Eric wala mo nang hambal nila nga muda man subong ang pang-hold up, pagpangawat, Gani. especially action Eric nga may face mask dan kag face shield. Mm. Hindi mo na pwedeng para likaw sa kawat ipakakas mo dang face shield kag face mask ang mga tao kay breach of protocol man sa health standard. Correct. Subong ginhimo ina oportunidad sang aton sini nga mga kauturan nga may malain nga ginhawa kag kabaho sa ginawa. Malain lang nga tuyo action Eric nga anan bala take advantage man ang aton sini iban nga mga kauturan nga nagapalibog na daan kay may suksok sang face mask, sang face shield, may palaligban pa sang kung ano-ano yung ang problema tapos ang iba niya mga wat lang, mga hold up, mga pickpocket no. Yaring kay ti kung baga balak sineri kung tanawon mo ti professional nila dira man sila nagkakabuhi pero ti it's a bad thing gid. Ang importante lang ang pulis naton hindi man halog sila sining ginahimo every night. Ang ilab lang nga routine bla. Oo, correct action Eric. Tapos amoy nang hambal sang iban bala nga dapat maglakat kas dalan wala ka nagaduroy lang. Dapat balikid kagid wala kag tuo likod kag basi babaw da basi igal Spider-Man. Kasi kung may eroplano na nga makras mong tupasi mo. Amo na galing kay ti kis abala siya na rin hambali lang gaduroy lang kasi wala ka kabalo gali may problema man siya ginapangatupa pero dani buligay lang tanan kag ara lang sa nagabantay lang gid bala sa tanan nga oras kay insendihanay lang gid pares kay maninoy ko Asher na gapamati ina da saya permiya kay ti kabalo na sa kumunuhon ko na sa may na iya may bonus may bonus. Grabe niya. Parehas kay Sir Samiliano, ang BFF ni Papang Nixon. Di kabalo na sila. Si Vicente Similiano? Oo. Sa may downtown sa may check-in? Oo, yes. Correct, action Eric. Aral sa pero may 24 oras ka monitor sa aton, no? Oo, may maliso lang nigusang radyo yan. Ba't kung makuplito pang tudlo makumpleto mong tudlo sa maliso guro kay ti mga siya kung lisoo nang iya sini action Eric nga radyo laban gid amo gina sang problema that's why hindi kami waglahog-lahog sa listeners sa action radyo especially sa mga taga Energy Fans Club perfect sila gina action Eric yung mga worthy gid balahaw kay ti ano man yang sitwasyon ano man dira hindi taman manigan no may gakurog-kurog da ang signal tagis ara gid sila gyapon wala lisuay nagapamati gid nagapasalamat gid da sa ila ganagamay gabi gid si mo si kagawad Peter may noble ay maninoy mayong gabi nagitay kami to Liga Action Eric sa may shooting to bala sa may sigas ko ayon sino ni kay Maninoy Maninoy Peter Noble. Kita ay na kami tuya. Ay, galit ka. Dapat inanin na tuya. Okay. Si January na sabi mo. Si nanay ni Peter, may si nanay Tisi, gahulig na radyo. Ay, si nanay Tisi, good evening. Gahulig sa radyo. Salamat sa pagpamati. Baklang yun na siya ni kagawad Peter, ba radyo, parang ihuli dyan kung gabi, magtulog na sabla, antes magtulog. Wow, bongga, do kita galing lalabay ni nanay antes magtulog. Tapos nagpatropa, siya man na radyo ka, magtulog na siya. Bugta naman sila pag alas 4 kay Action Fred. Pamukaw naman si Action Fred. Kanami, Action Eric, no? Muna yan namin, yung mga listeners. Gani. May ginapasalamatan, tagid, no? Grabe, Action Eric. Pero di grabe, man, ang muno mo bala? Nga? Ako sa mga business establishments, Action Eric. Hindi mo ginigin ang pangabay mo sa aton sining mga negosyante para makabawi-bawi man sila sa ila sini Action Eric nga, no? Nga mga financial capital dabi, ila negosyo. Di galing, somehow we understand man Action Eric, no? Ang concern man sa aton sining mga health officials aton IATF. Oo, balanse lang kag insendihan. Nay lang depende na actually Action Eric kadamo gani no sa mga negosyo subong bala nga damo sila sa mga pakulo kumbaga. Like for example, gulpi lang sa amo ning adlaw may 50% discount sila. May pila sila ka discount para at least makaganyat sang mga bumalakal. Tagti matilawan ang namit na abi nila nga mga
menu para bisan wala na sang discount, mabalik lang na sa ilang customer. Ang Then, importante, ang importante din, sundo nilang health protocol lang. Oo. Hindi mo na budlay. Buro balansi mo na. Ang ano? Andiyan, di, way gida. Katulong to, boss. Good. Sira na ni dugo-dugayo. Ay, dugi-dugi, masira na Oo, galay? tilas 11 na karoon, no? Ay, oo, galay na. Ate, hindi pwede mo. Hindi Magpalapa. pwede. Boss, Mapuli, padadaan sila ni Kay daan. Kinanlan ni nakado layo pa to daan kay Kay to. Marag pamanha pa na kadaan? Nan, amo na dapat halalungan. Kay te, sige lang kay naanad naman ang tanan Action Eric. Sige natawag balangan new normal. Gani. Kabalo na sila do na orasa na Action Eric. Do na sila sistema. Nya dapat pagwa sa balay may face mask, may face shield. Yes. Pagka last 10 ang gabi mat-amat na puli. Kaya para hindi mag-done curfew. Kaya kung si Sir Wilfredo, taba Linggo, pag ganun siya, Eric, in-interview naton, yung nagambal siya nga, actually, ma'am, sila, kung Action Eric nga assessment, bala, aware na gid yung tawo mo, nga magsuksok sang face mask, bala kag face shield. O galing pikis, depende man sa sitwasyon, kung gakaon, siyempre, ang face mask, sagang. Alala lang magkaon, tapos mo kaon, ibalik mo naman, tapos matimo ka naman, ibalik mo naman, dito ko sa uaman, ha? Do kahabo, no? Gani. Pero amo na Action Eric, may ara lang sila kisaya ginano yung ticket, ganahan nila citation ticket nga ang mga especially mga vendors na nagligad sa bagsakan daw 5 gito ka vendor sa bagsakan sa Libertad Public Market ang natagaan sang na-issuean sang citation ticket pangod nga nagabaligya sa customers nga wala naka-face mask nag-ara lang sa ila sagang. See, that's the most important Action Eric kay ti lain-lain nga mga customer ang ila sini nga maistorya at the same time ang customer na may lain man nga tindero or tindera nga katuan kag mapuli man na sa ila sini nga pamilya. Yes. Diyan ba nila hindi man na guro budlay nga nagabaligya kada ayo ay kamo nga duwa sang presyo sang imo nga baligya nga nagasuksok lang sang face mask. Kaya mo Action Eric mo ang makaprotekta sa aton kay ti wala pa gid daan sang kasiguraduhan kung san o gidya ang natalana nga pag-abot sang vaccine diri man sa aton Action Eric kay tinagahulat man lang kita wala man sang over the counter sina kundi maghulat lang yun sa government to government nga procurement man Action Eric no sa ginatawag nga COVID-19 vaccine. Ang iba niya nga Okay, balikan ta sa Action Eden Aboso live report sa Patrol 2. Muna nga kuha na nga ang isa itsindihanay lang no. Kung ganahin mo ilitaras ng gobyerno naton itanan para masakayuhan naton. O di hati ang apilasyon sa mga negosante pamatian man sa aton nga gobyerno no. So balikan ta sa Action Eden Aboso Action Eden sa imo silin otod nga report tapos come back. Yes, correct Action Eric amo na dapat no. Paano dumonta gid na kay ti wala kita kabalo daan nga base ang imo sugata or nakaistorya dila carrier na ya sang virus. So dapat mangin mabinantayon gid sa tanan nga oras kag ti patuman gid blind di man na guro di man na budlay nga magsuksok gid sang face mask kag face shield sa tanan nga oras. Yes. Pero ti syempre pagsuksok sang face mask kag face shield gamiton lang sa maayo man Action Eric no nga interest bala kumbaga. Yang iba niya nagagamit sang face mask kag face shield may lain gali nga tuyo para hindi sila makilalaan. Going back Action Eric diri sa siyudad sa Bacolod sa paglibot-libot naton sa may NGC area bala ko madumduman mo may ginbungkal dira nga duta lapit sa Esplanade. Nagligad to Action Eric isa lang to ka lane ang maagyan mo going ka circumferential road kag ang pabalik diri sa Mansilingan isa ka lane lang ang ginaagyan dito medyo nagabugat ang trapiko. So ang natabo sa Action Eric gin-open nila ang sa part day sang dalan going sa Lopez East Circumferential Road kag enclose lang sa gihapon ang ginbungkal dira nga dalan. Galing kay ang bulubudlay dira kag delikado na notice naton kaina dira nagaplastar ang mga vendors nibula sa mga fishball, sa mga kwek-kwek. Delikado Action Eric sa mga nagabakal. Kay ti nakuha ang posibilidad nga medyo liso ka lang gamay, ma-sideswipe ka gito yan sa mga salakyan nga nagahuros-huros mabapalagan. Kaya ti ang mga vendors na nagsaylo naman dira,
kaya wala naman sila ginpahanugutan nga magpwesto dito sa likod sang NGC kung madumduman mo Action Eric. That's why ara sila sa Bungaraya sa guwa sang esplanade, wala labot nga delikado para sa mga customer. Tikis ama pestahan Manila sini nga negosyo kay wala na sa may nagabakal bangod tanan nga yabok nga ara dira sig nakayo nga dalan ara man sa ila sini nga mga ginabaligya. That's why ti kanya to sila Action Erica pangita sang panabon pangtabon to sa ila sini nga mga produkto para mapuslan ng yapon kag mabakal man sa mga bumalakal. That's why kaga dira galing nga area Action Eric medyo dulom-dulom ang ginbungkal dira nga dalan although nga may mga barikada galing doon nipis bala sa mga reflectorized nga sticker kung hindi mo sa ulong dalan kag laka ka lang maglabay pwede mo gid nga mabungguan pero hindi mo mabungguan kasi aksidente ka basi malipat ka. Oo, kanalong para dadaan sa ginkot-kot nila no bot anong pinahulat nyo para matabunan na da. Kay kadelikado gid para sa aton sini nga mga motorista especially kung nakainom-inom abe gagabaw timing nga naman sang hubog kabay pa in Action Eric maglambot sa amo nga tinion kaga ti kotaronan ni nga matapos sa Action Eric kay wala labot nga delikado nagadugang pa nagadala pa sang bugat nga trapiko especially during rush hours kung aga wala mga pakadto sa trabaho kag papauli man kung hapon Action Eric sa tagsa ka mga pulian sa aton siniwag action. So sa aton siniwag action, stay safe lang yun sa hapon kita tanan, dugay-dugay, curfew na, magpauli na kita. Kagati sa tanan nga oras, magsuksos ang face mask kag face shield, kag hindi gid magkalipat nga magpangamuyo man. Okay? Okay. Good. Diba gito da? Ara. Yeah. Istata lang naman ni Noya. Okay. Correct. Proceed. Balitalin kun na observation report halin sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na boss sa live report sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga karon sa aksyon din na boss sa ratipo niya sa mga aksyon balita sa balik niya sila nga pagpangalagat. May gabi din kay Sparkly kay John Jacon Lim kagina tamyo taron dira happy listening kay Toto Ayan J, kay Bibi Yuki, advance happy birthday para buwas sa kay Papa ni Bibi Yuki, si Sergeant Region Gasapo. Hari na kay Rona Rihida Taraba. Dala sa kabog si Tiwi Silonga kag mga Silonga family. Natamyaw ka mo ni Javier nagapaurok-urok man pamati. Kay Chevy Iligan dira sa Himamaylan City baw nagapaurok-urok man. Action Night Patrol gid ang ginapamatian. Salamat gid kay Chevy Iligan. Sa kay Eric Dida, mayang gabi kay classmate Merly Dolido Magallanes. Sa kay Figasos, mayang gabi gid Sa kay Madam Tina Mabugat dira ang manager sang Mang Ising Inasal sa reclamation area kag kay Police Colonel Calixto Mabugat and family. Ang report na aksyon ng Eddie Naboso ginadulong siya sa Kalawan sang Santon
I-check ta lang mga report na gikan sa ato siri nga mga correspondent. Unahon ta report live gikan sa mga syudad sang Cadiz. Ang ato siri nga Cadiz PNP Correction upod kay Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. I-check ta report ni Aksyon Roger Gotib sa natipo niya sini nga mga police report. Aksyon Roger, maayong gabi, please come in. Yes, so may gabi kag maayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon. Yes. Sa... Hindi ko dula-dula signal mo, aw. Gani, naman dula naman ako. Gani. Lotso. Adjust gamay kay daw naga-choppy ang sulod mo. Lagi kay ako na Kay sulod gid daw. Sa mo ginasiling ko nga dula gid sa mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10 sa imidya na. Standby sa report na Aksyon Percival Villamora kay gina-adjust ang signal Aksyon Roger Gotib. So Roger, please come back. Yes, action na rin, Katera na. Okay na. Sa ato siniga mga balitang sinerek siniman nga mga tinion sa siyudad sa Cadiz mo medyo tulutaw man ang pinaka-area sa ato diri ato magkina-check ang sinerek medyo palahimunong malang ato siniga mga pumuluyo sa mga ato diri area of responsibility. Now sa siyudad sa Cadiz ang sinerek hiloy na sa katalagmanan duwa tanan ka mga trabahante sa senda nga pinanglabo ini kagabi pasado las 10 sa takna Sus. kagabi matapos nga hinubog balaga suno sa pagpakikakot naton sa investigation section sa kay Police Staff Sergeant Jerry Blaswain na ang duha ka mga biktima nga mo sa Rinan Hernando Talwagon 24 anyos sa yan, soltero, kag Gueli Alvarez Abilio 33 anyos sila soltero man tanan ini mga liburer sa asyenda kag residente sila sa nga Purok Panaan Barangay Jerusalem sa siyudad sang Cadiz kay man ang igo sini ni Gueli Alvarez sa iya sini nga na wala nga mahinsang iya siningagtang malapit sa mata kag subugman may pila kini siya sa iya siningagtan sugat at pagkalabo ni Enrique Bituon alias Tiboy Legar sa Bedaron yung may balang palagidan sini kay man at lag kini siya at takaron okay at pareho sila nga liburer sa asyenda dira sa may asyenda sa Panaan nga ini sa Barangay Jerusalem mga sakada ni Jer. Mga sakata ini mga liburan sa asyenda. Actually, ang gigamit sa paglabo, ispating gini. Agay, bukang ilaw mo. Ginagamit gini sa pagtapas sang tubo. Dini saya sila nga masila ito nabi nga hapol, kundi matalom gini. Sus. Trabaho nila da. May lang kay way naguluan ng mga kasudlan nila ni kag nakaka sa ilong sa isa kang ginabo sa ispading. Wala man ang sinere kabuto gani nga trip ng ginagaw nga sila dito sa may Cadiz City mag-clinic kagabi. Din tay balo naman lang ang pulis kay gin patigayin ni sa nga mga barangay tanod ka barangay official man. Okay. Sa barangay Jerusalem labirigin ni kagawad unay lunoras rin ang nag-responder gilayon dito. Ate, abi nila gani kon gutay-gutay mo. Now? Ate, namo. Alsa. Ada mo, pilas ni multiple hakon sini. Ay, ang istorya, ba? Oo. Pilas. Sus. Gati about sa mga tao, te. Sarang lagi na may inom, mabinis sila sa matabo ang mga incidente. Te, hindi pala mag-visa ang sugit pala sa mga tao man Kasi kung isa Subraman? Subraman kaya daw kinain, mga muna ang ibagay ko gambal pa nga di ba liyaw ko sa liyaw ko naman kinain mo kasi naman subra naman na yung mga istorya niya galagwa na iya ginasabo niya sa liyaw kaya kadlagan pag kasinggit dalagan kung kaya singgit pa lang ulat ako na siya Darna
Pero ito ang suspect, no? Ganun nilakpan? Ate, aklan siya kaya tali, sang maglain ganin ng istorya kay may mga gipuisan sunod pa sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Jerry Blasquez. Oo. Ang suspect ngayon si alias B-Boy, ining si Enrique Bituon, ang naglakat ini. Tapos sa lakat yun kay pagbalik nila to agli siya sa armas. Nagpagli siya sa ispading inog labo yan. Pero sa sininga dungatanan ka mga sopdanan niya mang tungod kasi abot nano ginagipus. Diba? Muna kasi pag-abot sang duha man dire sa Candy City Emergency Clinic mga alas lapit-lapit alas 11, alas 10 sa tabo ang insidente mo. Actually, sunod pa gani sa kapulisan nga nagtawag sa ila alas 10:35. So, sa nga siya kagabi, nagsuwag na responder sila sa ila gani nga bilat. Kapag sila sulit manikita, na gani diri sa may bulolngan. Kagit pakamayo pa Dr. Cherry de Venagracia, ang athletic physician nga i-transfer sila sa Bacolod Regional Hospital o sa Provincial Hospital sa Silay sa kanina available para nga matagaan sila sang dapat nila kakay kung pagulong. Kasi man ang ginalat tao kasi base kung kulang guro man sa mga pasilidad o kung sa mga gamit para ito lang nga ini sila manapatan ginagsinerek sang nagkaigo nga pagbulong pagitungod sa ila sini nga mapilas. Kay ni ang kay Rinan Arnado iya tay di kini tanto gid kay man tiag pilas ara lang sa wala nga bahin. Kay sini nga abaga. Okay. Pero daw dako man kunong hulab. Wow. Amula ako kasi ang paglabo nga daan puwersado man patalom ang gingamit. Oo. Ate laban-laban kahawa-hawa man kuro mga plastada sa direkte. Padayon nga kay na nagapatigayon sa force of operation ng kapulisan kay hulat man sa may information nga base balakon may ara man nga finger abi nga para base mag-surrender rin si Enrique Bituon. Pero wala kita sa update sa sinere kung bala ini alang surrender. But silingon nga padayon ni siya nga at-large sa sinangya ginimo nga krimen. Sunod sa kapulisan, sunod sa kay Police Staff Sergeant Jerry Blasquez, wala ko nalabas si Eric nga makagwagin ang duha nga mga biktima. Okay. Pagkatapos sila mo lang ang pag-file ng kaso at regular filing para dira magbase naman sa medical certificate nga yata si doktor. Yes. Ato nga klaro gid ang pag-file ng kaso pero laban-laban sinihiti ang kaso nga frustrated homicide. Oo. Isa na no? Ang isa ka kaso pagkinabasikon serious physical injuries. Pero nagginaway sila may komosyon Gani? Sa matabo ang amo nga insidente. Lahat ko gina mga pilas. That's why di mo na masabi nga serious physical injury kundi nga posible nga multiple o double homicide o frustrated homicide ang kaso kay duha ang mga biktima action ereka. Yes. So parte mo na bago sila nag-text ato si Police Major Albert C. Sila nga pre matawhay man ang area dia. Okay, good. May gabi na kay Police Major Albert C. Nagapurok-urok kali sa subong. Bago lang ginagiyang yung teksto. Nagsulod sa aton nga matawhay makulong area sa siyudad sang Sagay. Pero di man ang pamunpon nga nato ni Police Major Albert C. sang mga wanted person to itong nagligad lang nga semana, nakuha na to, taga Tracy Martires pa to, siyam katuig itong napalago di siyudad ng Sagay. Tiya-tuya, top number 1 to sa Tracy Martires pala mo, sa Bahay Cavite. Tiya mo na, ang siyudad ng Sagay, nangin malinong kag mataway, tungkol ba kay ang police visibility
sang kapulisan ara gid action erek. Yes. Damo sila nakpan to mga motorsiklo ligan. Kay stricto man sila tungod sinibalas ang masami riding in tandem. Oo. So kinahimo sang pulis ang mga katiyon sa kagabihon ang mga naga-single motorcycle nga wala sa mga lisensya, wala sa mga proper document, Oo. wala sa darang arestro, impound gid sila. Sus. Kag may mga multa gid sila yang bayaran sa local ordinance kay implementar sa kapulisan Oo. sa siyudad sang Sagay. Manili kiti local din na siya ko mga sugata ng mga HPG kag LTO dako ginayalagbong mo da. Ati mangilambos kay gid may lang local ordinance kay ti madala sa tag 300. Ang pinakadako abi 13 kun daw wala restro motor mo. Oo. Expire abi ang restro. Tipo ko mga LTO sugata mo kag HPG abaw. Ati tapos kita mo na sila nga libog itong tubangon mo da jer. Oh, pagid mabalason kagid kiti kabalo ko naman subo nga ang tanan nga mga ahente naton sa gobyerno ini ngaton sini nga mga government personnel nga rada mga authority naton galong man sila. Gani. Hindi naman pero sa una nga iftan mo lang tagulo 500 sa jacket sa lisensya mo. Okay na? Okay na karon lain naman abi kiti ginpa damuan nila benepisyo padakuan la sweldo. Hindi sila kurap. So, ang maigo naman, inang nagapinasaway man nga daw, way man niya sunod sa layin, di man mga law-abiding citizen, maigo sila. Pawala lamlaw? Pawala. Mo nang mapagid, makaladisgrasya, gid sila. Laban. Mamalayran, gid. Pero ang gina-implementar iya sang siyudad sang Sagay, ang ila to yung local ordinance. Yes. Kasi kayo mo iya sa Sagay City PNP nga random gid siya nga checkpoint anytime of the day and night. Kag ang ila to nga basta wala ka sa dokumento then impound ka gid. Pagkagay presentar mo dokumento mo i-release nila. I-release ka man. Pero bayad kagid multa, corresponding penalty. Correct. Naman, failure to carry sa imong ORCR. Muna gani, siling ko sa mga tagpalamatay ka motor. Kinanglan, bisan, mabilin pa inyo CR, kaya budlay naman na kayo, ibilin na siya balay, kaya kung naldalaw nyo pa ng CR nyo, at taon ni Duro na dapat, kung pero ang OR, dalagin. Grabe nga, advice mo ba? CR hindi na kayo bugat, OR lang. OR mo naman na. Ang OR, nagbayad ka naman na. May bagay. CR pa kinaya, so budlay na na. Gusto? Laktan mo gini mo yan. Sige, tiya wala. Dalaan nyo, kag kinanglan, mag-drive gani. May aragin nga, lisensya. Correct. Hindi nga, sabto nyo lang nga naglisensya, magkusir kay nanay ko. Lapot nanay mo yaman. Tapos may labos nga, hindi na nabili na akong lisensya. Naisa pa gitna, ilang palipat-lipat lang ang file. Pero actually, kinakonsidera man lang natin kwaato kay... Sanya kwaato, balikan din motor mo. Balikan din motor mo, doon mo na. Correct. Hindi gid magkalipat, kay man ang bulong sa lipat, kuripat. Yes. Tama ka dyan. Mana kong guripat sa pulis, multahan ko sa pulis ko dako, demolition mo. Di mo gani, nang magsilang nga kuripat, is not literal nga kuripat, kundi nga pasakit-sakit nga multa. Correct. Mali ng TOP na siya, TOP. Inang temporary operator's permit. Amo nang imo iya nga kaptan ay hindi ka na mag-ariglo, iya ka pwede ka ariglo sa pulis, dito ka na naya sa City Treasurer Office. Dito ka na naya kadto kag mag-ariglo dito. Correct. Anong ariglo sina? Kung utang pitaka, bayari ang multa. Para ma-release ka. Ayos, Jer. Wag ito na. Okay, sa greetings ka. Si
Toto Glenn Javier ka pamatay sa ato na. Mayo Okay. ginagapsi Toto Glenn Javier. May gabi da. Kaya ang bangros nga partikat lang ko ang pinasas mo subong lang yung gabi na tiwasan na uboso. Wow. Oo, partikat na amit na prituhon bla. Oo. Tapos sa tiyan niya. Correct. Ako kaga tabi terus. Kita onde sa imo nga Banawan? live mo ga laway ka ba? Ina istorya pala na wala pala pa. Ay, Oh. si may iya ka man. Ako di mulo medium lang ni masing mo nagro large. Large padala Large na. ni. Large ka na sulod sa styrofoam box. si Kapadalin Diaz na pumatay sa aton. Rasa. Kay Mr. General Diaz, Toto Joel Basang ko pumatay sa aton. Kag subong man, ay buwas gali may meeting gali diyo po ng mga client. Buwas sa Webes, may therapeutic community meeting po ng mga client kag BPA sa amo dire nga Parole and Probation Administration Office. Tapos kay Ma'am Nilian Maido, ang wife na ni Quadlan ni Fiscal Benjamin Maido. Amo din nga Parole and Probation Officer. May gabi na sila. Kagkay may kuno na maggubat sa may matada kay Pare William Prias. Kaya pamati sa aton ang aton di kalimigo sa kwano si Mr. Josue Diaz sa may barangay Kaduaan. Kaya nagkapamati kini mga taga Power Dream nagkapamati nga nagabi sila ni Micolando Bacruya kat ni Toto Jules Ributon. Okay. Dati makadto lang ko na kay buwas ang karburador sa akong motor daw ga diferensya ginaw. Dati Amo na mga balita sunari ka tumanong si Mateon, mga balita kay mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, not yan kutin nag-report. Sa makulan, aksyon, radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na Roger Goteb live report. Magabi dira sa kay Soraida Lucero. Gamon ito gisaw sila ni Sparkly. Belated happy birthday kay Ate Beth. Kay Ate Beth, belated happy birthday. Mapanamyaw lang kay Kuya Maki Kayong. Ara sa ka purok-urok si Kuya Maki Kayong ho. Ga pamati sa gali. Ati salamat kita. Sa kay Bongski Minyosa. A report action na Roger Gotib ginadulong si Sakarong sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical
Nagapamati man sa ato sila nga pagpangalaga. Sa kay Lily King. Sa Taiwan, ara man sa aton, gamonitor, gina-shout out yun ang mga taga-Hinigaran. Alin kay Feb Rero. Julius Rainer Istares. Hindi niya magahod na maplerta ni pangdakpon man. No, Mr. Mrs. Judith Calvis Pamposa and family, happy listening. Manong email kagmanang Nilida Lopez and family, kay Maricho Gonzaga. Ara siya kapaurok-urok kita. Si Landy Rodrigo, kapaurok-urok man siling ni Vicente Similiano. Sige, alis sa report ng Action Radio Group Team, sa luwata si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Percival Villamor sa report first. May gabi, please kami. Mayong gabi Action Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Kabayan ini Action Eric ang balita naton sa stabbing accident nga natabo kagabi ito sa may City Lublob Barangay Magayon Kadri Moises Padilla, no? Ang biktima diri ang pagbuno gintilala diri sa Karini Lusaran i Sabino 48 anyos. Kag ini siya isa ka tapasiro sang tubo kag pumuluyo sang sitio Lublob Barangay Magayon Kadri Moises Padilla. Kag ang suspect diri sa pagpuno ginkilala naman sa kay Marlene Bargayo Padernal 49 anyos. Kag ini siya may bana kag pumuluyo man sa nambe lugar aksyon na Eric. So, ang investigation sa itong sa pamumukan ni Mayor Randy Bur, ang natabo sang kagabi, ini ang suspitsado, ginbato, ini ang puluyan ni Martin. Kag nagasungkit at ngalin palangga, tagit ka, dito ini ang suspect nga nagabitbit sa kutsilyo aksyon na Eric, no? Kag gulpe lang ini ginakos sang biktima ang suspect kag ini ang bikom sang ibalo sang biktima nga may bitbit iya kutsilyo ang suspetsado kag gulpe niya hakos kag manginpadlos pakuntan ini ang biktima si sang suspect, no? Manginpadlos buno na lang niya ini ang biktima sa baba sang sulok-sulok. Ito natumba ini ang biktima mismo sa puluyan ang so ang interview sa Action Radio sa Karilin bakit naton action Eric ari karon ako po na sa tao na patay ko ikay nagwa ko kay nagalingan ako ron bato pagwa ko sa persahan kaya lang ko gapon sa may lawas ugot mo to nga nagpuning patos ko sa iya, tuloy sa kano nga may sundang ko gana. Ikinalaya ko kano nga, magkangan bunto niya dito puno. Kaya mo tuloy, pagkabalo ko yung ano niya kuya, mutukin bunot siya. Oo, okay, may mga kwarta mo, may kantis kung may mga sinito mo nagaway ko. Huwag yung gawin nagaway. Yung bali, ako na sa sakon nga may gusto siya. Tapos harus gabi-gabi natin na mauya niya ko na. Kaya siya ang balisa kong hindi naman ako nung magwa kay Banahon. Saka kamano, nagpupunong kong gabi, dibuson, patsun, susdan ang nalay namon. Pero why ko yan nag-ano sa iya? Hindi nabig kaya tutino, una-una ko yan lang. Suspect mo lang may pamilya ka siya? Oo. Kaya pinabata siya? Ngayon daw, pulog na mo. Sige, kuya.
Oo. Sagwa lang sila sa ngamon man nga luti na sa halin sa Sandobra kami kay Tulari. Nara mo na nga dinatuyo na dito. Pero ay ko kabaluri na siya nagapo. Kasang nagapuli na ko nasamo sa Sitio Lublog. Oo, ang kayo. Okay man siya. Pero sa nabigyan niya tuwing, muna natin ang pisahan niya na kung gano'n nabigyan niya. Kaya mahulihan niya kung sabi na sundo. Wala. May bata ka natin. Wait natin na, ano natin bayaan mo na sir, kasi hindi nang ginakastigo, yung gala. Kaya susunod na ang sawas. Pero ang balasang bana mo siya Wala siyang nagambal ng takot na yung ginahimuya, pabayaan ko lang kasi hindi niya lang pupuntan doon. Siya ko nagkakintang doon, yun ako. Sige. Alas na ibinigya. So mo to ang tingog sa suspitsado nga sa pagbuno aksyon Eric no sa Marlene ang suspitsado sa pagbuno sa kay Rini Lusaran i Sabino. So karon ini si Marlene Bargayo ara karon ditin sa custodial facility sang Moises Padilla PNP Action Eric. Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility mayong kabilang sa Honorable Kapitan Chagpiria kag Honorable Kagawad Jofred Sabanta. Ang inyo ka-action Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita sa Percival Villamor, mga bidala kay Manong Ramon, kay Manang Lilia Taton, kay Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, dala sa may Gardenville sa Division Barangay Tangub, no? Sa kay Cathy Verda, sa kay Nonoy Villafuerte, dala sa London, may gabigid, sa kay Alexis Torrida, ginatami ay ang mga dulidnon nga pamilya kag dala sa Paranaque, sa kay Jomel Harolinia, may gabigid, no? Manandara nga pagpaurok-urok. Kay Cory Bidaha sa Kuwait, good evening, gid. Manandara nga pagpaurok-urok. Balik kita, pabalik na to report, balik, reaksyon natin na boso. Pagkatapos la sa to importante nga mga pahibalo. This news sponsor. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa walagad mga bidala kay Kumarit Jennifer Dislate kay Mar Hibalo. Balikata sa Aksyon, Edwin Aboso sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon na din sa balik report, tapos come back.
Action Eric Priso karon sa custodial facilities ang hinigaran PNP ang persona nga ginkilala kay Nestor Balgos, 40 anyos ang edad kag residente sang Zone 1A, Barangay Tagda, Banua sang hinigaran, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas ng PD 1602. Ginpatigan ang operasyon sa hinigaran PNP kaupod man ng CIDG Negros Occidental, Regional Mobile Force Battalion Region 6, Police o na Provincial Intelligence Unit sang Nokpo, kag ang Regional Intelligence Unit 6 man action na Eric. Ang warrant of arrest ang ginpapanaugman sa tong Enero 22 tuig 2021. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Igan Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat din sa patrol. Salamat din sa natin na Dario Bet ang kapagusan nga pagpangalagad action at patrol program sa Miyerkules edisyon. Magata ko temporaryo balik ini buwas Webes, same time, same station. Ato sini ka mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad karong gabi sa Miyerkules edisyon. Of course, Action Eden Aboso, Action Roger Guti, Percival Villamor, Action Papang Nixon Taho, mga piloto sa Patrol 2, News Center, Action ang Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner, with IT expert Sir L. Ray Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sila sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back ay Security Guard Rene Cordoba. Sama-sama Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang yulagad ng Korman Action Light Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwarepo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!